Sa number 10, una kita na isa aton nga weather update, no? Ang LPA nga sa sulod siyang Philippine Area of Responsibility o kunyari diri sa Mindanao nga area ang napunaw as of 8 p.m. sang kagabi. Samtang pa ning gina-monitor ang sang pag-asa ini nga bagyo nga hagupit niya na pasagwa sa Philippine Area of Responsibility. Sa karon niya ini sa 1,395 kilometers east of northeastern Mindanao ginapabot nga buwas sa udto o kung buwas sa gabi makasulod na ini siya diri sa may Philippine Area of Responsibility. Kung makasulod na siya sa PAR pagkatawgon ini siya bilang bagyo nga Kaloy, no? Si Kaloy ginalantaw nga samtang nagapalapit sa Pilipinas hindi favorable, hindi favor sa iya ang manginlakat sa panahon diri. Kinapaabot nga ini siya maamat-amat nga magahuyang kag posible nga mangin isa na lamang ka tropical cyclone kag isa ka LPA. Pero ining si Kaloy magaapekto diri sa may Eastern Visayas nga area pati na sa may Southern Luzon nga area, no? Magadala-dala siya sa gamay nga pag-ulan, no? By Monday, basi mangin isa na lang siya ka tropical cyclone kag by Tuesday basi isa na lang ka low pressure area pero magadala ini sa gihapon sang pag-ulan. Samtang ginasunod sa pag-asa, no, nga padayon naton sa gyapon ma-experiencehan ang mangin mainit kag mapaang nga lakat sa panahon especially diri sa aton sa may Negros Island region pero palabuton sa gihapon ang pag-ubo sa ulan kun hapon kag kun gabi kag gina-expect nga by 3rd week or 4th week of May amat-amat na nga magabuubo ang ulan nga aton ma-experiencehan diri sa bilog na nga Pilipinas. Amat-amat na magasulod ang tig-udulan. Amoy na ang latest nga lakat sang panahon, whether we like it or not.